Mga kapuso, kamo bala mahilig magkuha sa litrato, ilabi na kung kamo baguhanon sa isa ka lugar? Bawa maghalong ha, base hindi lang ikaw ang naga-isahanon sa palibot. Sa banwasang Barotac Nuevo, Iloilo, isa ka ginapasuni duwende, nakuhaan sang litrato sang isa ka pangayaw nga na miyesta lang sa lugar. Litrato nag-viral sa social media. Nakatutok John Sala, eksklusibo. Kuya, never ko gapati sa mga muni nga mga basay natin nga magakatabo nga mga muni hindi gigo medyo la kuya gapati sa muni. But sang nakita kong picture, may isa ka image ako nga na-notice. Tubtub subong. Halos hindi makapating 30 anyos kasi alias Red. Sa iya na eksperyensyahan sang iniyang namista sa isa ka barangay sa banwasang Barotac Nuevo. Pangod sa kakulba, ginayo ni alias Red nga hindi pagpakitang iya itsura sa atubang sa kamera. Ang isa lang kuntani sini nga palamang kutanon. Ang sa karon nagtublag na sa iya paminsaron. Ako ya, nag-decide ko magkanto dito sa dalom sang actually Jamingo nga kahoy. Ang purpose ko dito is magpabrubugnaw at the same time manghihi gid yang ako nga rason nga magkanto dito. So before ko nagkanto to, though medyo hesitant ko kay nakita kong bungsod nga dako-dako. Wala magsulod sa iya paghuna-huna nga ang litrato sini nga ginkuha ang mga pabag-o sa iya pagpati sa mga tinugang hindi naton makita. Tapos ang antes ako maglakat, nag-decide ko magkuha sang picture dito sa bungsod nga taas-taas. Nga I don't know kung nga anong nag-push sa ako nga mag-take sang picture. After the next day, ang sang ara ko sa balay, ginlantaw ko ang mga pictures sa cellphone ko. May nasagap ako nga picture sa tunga-tunga sang saging nga do isa ka image nga nagatulok sa akon that time. Dugang pasinisang nagpauli ini sa ilab balay sa Gimaras. Kinpuhag pa ini sang isa ka malain nga damgo. Kaya may nakita ko ni. Actually nagdamgo ko actually. Pero siguro ang damgo ko masiling naton nga do kalaway. Pero ang damgo ko nanghihi ko dugo. Siguro imagination lang manakon bago nga may nakita na ko mo. Sa subong hindi pa maathag kay alias Red kung ano magid bala ang tinugang nga nakuhaan sinisang litrato. Apang para sa iya, hindi initawo. May mga amugin man ang mga bagay diri sa kalibutan. But in my 30 years of existence, never ako ka-experience ang mga bagay nga do hindi ma-explain. In my whole life, never ko ka-experience ang mga muna. It's just that on that day, nga naka-encounter ako sa mga nga bagay. May duwendigin man bala sa lugar. May makapamatuod ayhan sa mga eksperyensya ni alias Red. Kag ano ang misteryo sa likod sang ini nga litrato. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas.